Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa ating mga palangga ng mga tagpalamati. Ari naman ninyo kubus ng alagad si Tito Wilma para sa Miyerkules ng edisyon sa This Is My Life. Enero 5, tuig 2022. Kamusta ang aton pagpaniaga? Okay lang? Anong aton ginsaluhan dira? Pa-share naman. Paamo ka na bla. Pa-share naman sa aton ginsaluhan dira. But anyway, upda na kita tugtugtak na stress sa karon niyang hapon. Lingawon na naman naton kamusta ang pilaman naton ka mga updated reports diri na nanungod sa ginapangatubang man naton sa karon nga pandemic ang COVID-19 ilabi na sa ginakabalakan man sa karon pero hinay-hinay lang kag halong-halong sa gihapon kag bantayan man naton sining FYI nang for your information naton ang wala naton natag kahapon sa inyo nga mga prutas naton to no nga mga natipon naton dira during holiday season. May nabilin pa yang iban dunot na tungo pang iba na ubos man kaon, di bala? Sa mga nabilin dira kung may araw pa kamo. Bala, san hambal na ni Tito Wilma, makabulig man ina para sa aton? Yes, of course. Hibaluoy na ito ina karon. Kag magabasa naman kita sang isa ka sulat sa sininga hapon. Ang aton sulat nga pagabasahon sa inyo, pada ba atong letter sender, babayi, asawa. Ngayon nang nanungod sa permi ginaawayan sa mag-asawa. Ano gani? Kwarta. Basta kwarta. Ano gani? Muna siling nila. Muna sa mother of all, sins. Okay. Kung sa pagpangabuhi, muna siling naton kung akanta na lang na istoryahan. Kung hindi bukas, amo na ginalalisan, among ginaawayan. The mother. The root doon, hindi ko siya ma-recall, but anyway, okay lang na siya. Ha? Kaya nga ito naman tag sa zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope bantayan, inakaron, ang inyo tag sa zodiac sign, pero sa nahambal naman ni Tito Wilma, ang aton sa gihapon nga paghalong himuon naton. Kay imbis nga nagaganahaga na kita, subong, kinahanglan dugangan naton ang paghalong. Kinahanglan gid tita we. Way man kita sinasang mahimo kundi ang magsunod sa ginapatuman sa aton, especially nahambal na ni Tita Wilma kinahanglan kabahin na iya sa aton adlaw-adlaw nga hilimuon ugalion na naton nga ang pagsunod sang mga minimum health protocols na kabahin na basta magwa kita sa balay naton ang face mask. Kaya nga ginakabalakan sa karon. Pila na ka mga lugar sa bahi, sa pila ka bahin sa aton pungsod Pilipinas aras napaidalom sa alert level 3 tungod sining bago yang variant nga Omicron. Do hindi siya nami. Kabalo kita sa piyak nga isla sa kaiping naton nga mga kaislahanan, especially sa isla sang Panay, sa probinsya sang Iloilo, di ba sa syudad sang Iloilo, mahinalungon gid sila. Tama ka mahinalungon. Siyempre, kung mahinalungon sila, kung nagahinay-hinay sila, kita paayhan diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Amo na nga ginatandog naton para mga kaiping naton nga mga kasyudaran, kag ang aton man mga kaiping nga mga kaislahanan, kinahanglan subong pa lang maghalong na proteksyon man para sa aton tanan. Kinahanglan gid na kinahanglan gid himuon naton. Pero abi bala ninyo mga anak, ginatan-aw sa karon sang aton sa ni Department of Health, ang ahensya sang aton ikaayong lawas, kay nga nagaplano sila nga magpatigayon liwat, no? Magpatigayon dugang, paamo ka na, dugang nga National COVID-19 Vaccination Day. Na
National COVID-19 Vaccination Day. Amo nang ila subong ginatanaw kay ginaplanuhan gid nila. Pero sa siniiya nga tion para sa mga senior citizens, amo ina kita kapalangga. Amo nang ginambal sang tiglikom sang Department of Health nga si Francisco Duque III. Sa ginpatigayon iya nga forum sinigid lamang nga aga sila niya, we are planning to put up a National Vaccination Day for the senior citizens. Kag iya man gina-stress out ang pagkinahanglan para sa dugang pagid na more aggressive push. Kinahanglan pagid dugangan pagid ang pagduso sini. Ilabi na ang booster vaccination sa siniyang specific nga populasyon, especially ang aton mga seniors. Di ang aton gobyerno nagpatigayon kabalo naman kita, di ba? Ang aton gobyerno nagpatigayon sang 3 ka adlaw nga national vaccination drive sang November kag December 2021. Di sa ginpatigayon to nga national vaccination pila tong nalabot ito masobra iya 50.1 milyones ang napatigayon nga mabakunahan batok sa COVID-19. Daw saan no bala na daw saan no bala kag magluwas sabi sina no magluwas sina mga 1.96 million naman ka mga booster doses ang na-administer sang tub January 3 no sang Enero 3 hasta sang Lunes no Enero 3 na kinanglan dugangan pag ginaton inganyo sa mga wala pa makabakuna makapabakuna ang tagsa-tagsa inganyohon pangabayon ginaton kay nga pwede sa mga wala pa makapabakuna inganyon ginaton sila magpabakuna sa mga wala plano nga magpa-booster shots kinanglan ginaton ang dugang kinanglan himuon naton ina ay para gid ina sa aton kaayuhan mga anak paamo kay na kag tungod abi ninyo sa dito sa NCR sa Cavite sa pila pagi ka mga probinsya dito kag lugar di ba naara sila na paidalom sa alert level 3 o sa pagpamulong-pulong man sa presidente iya. Ara kay nagpangabay na naman ang aton presidente nga si Rodrigo Duterte sa pamunuan iya sang simbahan Katolika kung pwede untat anay ang mga religious activity sa mga lugar inaiya ngayara sa idalom sang alert level 3. Sa aton diri yet so far nga do kanami pamansang aton palibot kung pwede hagan-hagan kag hinay-hinay lang anay kag kun do indi nami gani kita na lang ang magduso sa kaugalingon ta nga ay indi lang ko anay magwa ay indi lang ko magkadto kundiin kun do medyo alang-alang gid ang sitwasyon ti hindi tanay pwede man kita maka-online, di ba? Maka-online, may ara man mga live nga mga masses, nga mga misa, di ba? Pwede man kita anay dira. Galing kiti, bisan gani ako personal, lain gidya nga ara ka sa sulod sang simbahan, nga makasimba ka muna. Ang rason dira sang presidente, tungod sa sining gulpi gidya nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa aton pungsod, ilabi na sa Metro Manila. Kay nga asubong, as mentioned ni Tito Wilma, ara sila sa Alert Level 3. Amo nang siling ko kaina nga sa Talk to the People sang Presidente ginpabutyag. Kung pwede kan sila na anay, tanan, nga physical, nga mga pagtinipon-tipon, pati na ang mga prosesyon, kag pagpatigayon sang misa, masubo na naman ina. Kabaluman siya suno sa iya, nga minilyon iya, ang mga deboto nga nagasilimba kung nga ay hindi dapat nga mangin matawhay, mangin halog, kag mangin pabaya ang simbahan Katolika para nga maglapta ang virus nga ini. Kag nagasalig man nga itong presidente nga maintindihan siya sa simbahan Katolika sa iya sini ginapangabay. Pinsero ng nato nina.
Ti sa mo yang nga pagpamulong-pulong ginrecommend man gani ni Dr. John Wong. Amo ini siyang member sang Interagency Task Force Technical Working Group ay likawan lang anay ang super spreader events marius ang selebrasyon. Amo na gani damo ginagakasubo mo nga hindi mapatigayon ang feast sang Black Nazarene, ang feast sang Santo Niño kay Chinese New Year. Kabalo kita kadamo sang mga selebrasyon sa karon, no? Una-una, tining first week of January, di ba mo niya kapistahan sang itong nga Nazareno dito sa Quiapo, ay ginsiraman temporaryo. Di ba la? Ang Santo Niño, bisan diri sa aton sa Kabangkalan, sa Sagay, diri sa may Iloilo, sa Cebu especially. So, ay na ginapangabay ginila kay mass gathering ina tipon sa mga tao. So, pangabay sa presidente, sa mga kaparian, sa mga obispo, kag iban pa nga mga religious leaders, magsunod anay sa mga rekomendasyon. Ilabi na ang rekomendasyon sa IATF, no? Sinipaso pa sa presidente, hindi gusto sang gobyerno nga magmando sang anuman, kundi ipaagi sa pangabay. Do ka nami pamatian, no? Hindi siya nangin matalom, hindi siya nangin matigdas sa iya sini mga tinaga. Ti subong maluming ang mga tinaga sang presidente sa pagpangabay sa simbahan katolika. Pinsaro neton temporary closed, iyan 5 kasimbahan dito sa Manila. Kay nga nga ginpasiraan ay temporaryo ining 5 ka mga simbahan tungod sa COVID-19. Nag-positive ang mga pari kag mga staff. Sa announcement man sang Roman Catholic Archdiocese of Manila o kun ARCAM, sirado ang National Shrine of St. Jude Thaddeus from December 31 na makon mo na New Year no until January 14. Ang National Shrine of Our Lady of Guadalupe naman, sa Guadalupe manada siya, from January 4 to 17, 2022. Ang Santa Maria Goretti Parish, January 3 until January 15. Ang St. Anthony of Padua, January 4, tubtob iya sa dugang nga pahibalo kung saan kang San Roque de Sampaloc Parish, January 4 to 2022. Bisan sirado ini nga mga simbahan sa gihapon, padayon ang pagpatigayon sang misa paagi sa ilang mga official accounts sa social media. Nabalaan naman na naton, di ba? Kaya suno man sa ARCAM o kung ining Roman Catholic Archdiocese of Manila, ginsira ang mga simbahan para hatagan man ligwa, hatagan man panahon, kahigayunan, ang pagpatigayon sang sanitation kag disinfection. Kung nga ginhatag na ni Tita We sa inyo, gina-share ko ina para kita na bala ari diri makahimo na kita nga daan mga precautionary measures na makahinay-hinay na kita. Ay ho, kamusta naman ay ang aton mga kauturan nga biktima ni Bagyong Odette dira sa sur nga bahin sang Negros Occidental sa bahin sang Cebu. Kabalugid kita nga ang tanan hasta subong nagapaninguha gid sa pagbulig sa inyo. Pero natungod naman sa cash assistance, may ginpabutyag diri ang DILG nga suno sa ilang pagpanagtag sang cash assistance para sa mga biktima sang Bagyo Odette nga nagadalagan halin sa 1.5 ka pesos kada pamilya, mag-umpisa ina, no? Nag-umpisa ina karon nga adlaw. Suno sa Department of Interior and Local Government o kun DILG, siling gani ni Secretary Eduardo Anyo, nagatag siya announcement mo sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Kagagin pagwa lang ina, sinigid lamang nga aga. Suno kay anyo sila niya 4.8 billion pesos of cash assistance ang gin-release sang Department of Budget and Management sa lokal nga gobyerno, no, sa mga LGU sang Lunes, Enero 3, kag ginasaligan nga ipanagtag ina umpisa man karon nga adlaw. Kabalugid kita nga naglaslas ng halit si Bagyo Odette antes iyang Paskwa sang tinalikdan nga tuig 2021.
kag kabaluman kita mo inang nagduso man sa presidente sang aton pungsod nga ipaidalom sa state of calamity ang pila ka mga rehiyon, Tita Wilma, 6 ka mga rehiyon, no? Amo ning Regions 4, Region 6 kita diri, Region 7 dito sa bahin sang Cebu, Region 8, 10 kag Region 13. Masilin na sila, inahalin na iya sa aton gobyerno nasyonal kung masiling kita nga kagamay man lang sina bisan paano pasalamatan naton, di ba? Sa nahambal na naton gamay man o kundako ang mahagtag sa aton, ilabi na sa mga nalita naton nga mga kauturan, batunon naton sang hugot sa aton balatyagon. Pasalamatan ginaton ina. Kag ginapasalamatan gani naton ang mga naghatag sa mga magagmay lang nga mga bagay nga nakabulig sa inyo, nakabulong sang kauhaw, kagutom, kag subong ginatinguhaan gin nga makaangkon sang kasanag sa tiun sang kagab-ihon ini mga lugar nga tubtob karon wala pa sang serbisyo iya sang kuryente. Alang una 54 Action Radio Philippine Standard Time. Mga palangga naton sa inyo man mga mansay, pwede ninyo mapadala sa aton sa ni text hotline din mga nagaupod sa aton sa ilang mga radio, na pwede ninyo mapadala sa aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga nagaupod naman sa ito online, yes, sa mga nagaupod sa ito online via Facebook page sa Action Radio Bacolod, pwede ninyo masend man inyong mga mansay, inyong mga pagpanamyaw sa itong chat room. Ara dira pwede gid. Kag updanay man kita, pwede sa YouTube. Kung ara may internet access kamo sa inyong mga television, pwede gid. Na updanay kita dira sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Na kag sa mga natipon man namon nga mga balita, mga dalago nga mga balita, ara sa amon sini website, pwede kid kamo iya makabisita sa website sa Action Radio Bacolod. Search nyo lang actionradiobacolod.com.ph. Di ba la? Pero mga nagakatabo iya halin sa sign on to sign off. From time to time, gina-post gid na sa amon Facebook page, Action Radio Bacolod. Siyempre, ang amon sini News Center ang nagapatigayon sila. Ay launa 56 Action Radio Philippine Standard Time again. Sa aton mga kauturan nga nagakinanglan sa mga preska kag mga matahong mga bulak at Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle. Okay, hi and hello sa mga nakaupod sa aton live. Na mayong hapon lang dira sa inyo, no? Thank you gid sa pag-upod ninyo kay Tito Wilma karon nga hapon. Yes, si Sir Mileli Oligo. Tamyaw lang lihog, please. Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matt Mayo. Salamat gid. Kay Ma'am Jinky Realagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Yes, Sir Lester Ray Benitez. Hi, sir. Thank you and good afternoon lang dira sa imo. Patamyaw lang ko titawe sa asawa ko. Kay Ayes sa May Katagi Benitez dira sa Sumag National High School. As si Ma'am ay no teacher, Sir Ray. Anyway, thank you good sir. Thank you so much for the stars. Kay Ma'am Ayes sa May Katagi Benitez. Thank you, good and good afternoon. Okay. Kay Baby Gregorio. Baby Gregorio, yulo mayong hapon, Tita Wilma. Happy New Year. Yes, Happy New Year too. Mayong hapon, action, Tita We. Thanks God. Ano niya, may election na. May election na or electricity na, no? Misunderstood ko lang, Ma'am Aina Sinodo from La Carlota. Thanks for the big heart. Ma'am Connie Laparan, good afternoon, Tito Wet. Tamyaw ko lang, family Laparan, Labaniego. Kag Espanacia family, ay nagitamyaw Connie Laparan sa Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Kamumandera, no? Aina Sinodo, thank you. Thumbs up. Gone. Okay, Jem Kibrar Saldua. Money. Yes, correct. The root of all evils. Yes, sir. Amo gina siya. Na sa mag-asawa. Di ba la? Amo gina pa min awayan. Pero pahibaluon ta na karon ang content or ang unod sang sulat nga ginpadala sa aton. Rolly Bermeo, everyday gid ko gapamati sa imo, Tito Wilma. God bless. Salamat, Sir Rolly Bermeo. Kisha Fire, keep safety to it. Thank you, gid. Martin Aliling, good afternoon po. Salamat man. Kay Juvie Monares, good afternoon man ko, no. Eddie Laos, good afternoon, Tito. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel, ga-monitor diri sa my Victoria City. Mayong hapon, Now, good afternoon, Tito. Keep safe always and God bless. Watching from Auckland, New Zealand. How's your New Year, Sir Lester Ray? Wow, thank you, good sir, sa pagpadala mo sang damo-damo, gid nga stars kay Tita We. Bugarakak, gid si Sir Melili Oligo. Inderon na Rihida Trava, good afternoon. Dira man kay Tatay Teddy Rihida, kay Tutoy Janice, kay Tutoy Ian J. Dira sa Banis Cafe sa Barangay Tango. Maayong hapon lang. Okay.
kay, good afternoon, Tito Panyapon ta. Panyapon. Kay Franklin Tilohio. Monitor lang ko Japon. God bless, salamat. So, gabi dira sa inyo. Yeah. Okay. Finally, naka-watch naman ako. Thank you, Gid Christopher. All good, Tito. Okay, thank you, Gid. So, enough lang na ha. Balikan naman ako ni Tito Will mga aton sa mga greetings. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree
that we shall be the change that we want to see in the world. Let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o Kay Nanay Solidad Mahilom, kay Lolita Arevalo, kay Corazon Maglaya. Abo, salamat gid sa inyo kag maayong hapon. Kay Delia Bilando, kay Mitch Obelis, dira sa may Purok Silent sa Barangay 4. O, salamat gid. Kag maayong hapon lang dira sa inyo nga nagaupod sa aton sa siniyang nga tion. Alas 2:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong,
kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang basahon naton sulat inisang asawa. Wow. Sulat gid sang asawa nga nagaproblema sa sitwasyon nila subong. Nagapatawag siya kay Zenny, kag ang sulat ni Zenny nagasiling, Dear Tita Wilma, pasugti ko nga mag-greet anay sa imo sang Happy New Year. Pero tawag lang ako sa ngalan, Zenny, taga Bacolod. May bana, may 5 ka mga kabataan. 12 years na ako nga kasal sa bana ko nga si Julio. May ikasarang siya sa kapangabuhi sang nagpakasal ako sa iya. Kay may ara siya kaugalingon nga negosyo bisan gamay lang. Matawhay ang amon pangabuhi sang una. Kag malipayon ang amon pag-updanay, bisan plain housewife lang. Biskan pa nga nakatapos ako sa kurso nga commerce. Ang bana ko, Tita Wilma, very friendly, kag mahilig sa mga gimmick. Hambal niya sa akon, kinahanglan ko no nga ma-PR siya sa klase sang trabaho niya. Ang wala ko lang mabalaan, nalulong sa pagpanginbabayi kag pag-inom ang bana ko. Nangin rason para nga maputo ang iya negosyo. Hindi lang niya Tita Wilma duha, kundi 3 pa ang iya nangin pamilya nga ginasustentuhan. Permi na kami nga duha nagaaway na tungod sa kwarta. Tungod kulang pa sa iya bisyo ang iya ginakita. Apektado pati ang pag-eskwela sang amon mga bata nga napilitan ako nga sayluhon sa public school. Tita Wilma, hindi ko gusto nga maging broken family. Gani, ginaantos ko na lang ang tanan. Kabudlay man sang akon sitwasyon, nga para sa akon kabugat gid sang akon problema. Samtang nagapamati ako, nagsulod sa akon pensar nga maayo guro isulat ko ni kay Tita We para mabasahan man niya kag mabalaan ang akon problema. Ano ba na dapat ko himuon man para nga maghagan-hagan ang problema nga ini? Tita Wilma, ari lang ako nagapamati sa radyo. Zenny. Zenny, maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Amo to kagina nga dumagwa na gid sa dumagwa na gid sa bi sang akon mga bibig nga magsiling ang kwarta amo gid ang ginahalinan sa masami nga kaawayon sang mag-asawa, di ba la? Nga hindi ko man mabungat pero ang akton palangga man nga tagpalamati nga naka-online naghambal gid is the mother, is the root evil na sa mga siling ang kwarta. Di kituod man gid is the root of all evil. Sakto na naamo na ako na nakitaan kay ina. But anyway, insakto ina siya. Kung magpaulipon kita sa kwarta, mangin magamo ang aton kabuhi. Ilabi na kung kulang kita sa pagpangamuyo. Kulang man kita sa pag-intyendi kag pagpasensya, paubos, ang pagpakigbagay sa tag-sa-tag, sa pag-adjust
sa mga problema, sa mga kinaiya sa aton mga upod sa aton puluyan. Hindi bala? Yes. ang ako naman paglantaw, nakita ako gid kay ikaw mismo nagahambal inday Zani nga hindi mo gusto nga mangin broken family ang imo pamilya. Sinulang ayhan, na? Sinulang ayhan. Sa mga nagasulod sa ginatawag family, sa mga gusto magpatukod sang pamilya, wala ginagahandom nga later on maguba ang pamilya ko kundi nagapangita sang paagi kung paano ina mapapag-on, paano mapabakon, di ba na? Natural lang ina siya. Kag natural man sa aton, ang problema ilabi na sa mag-asawa. Pero sa nakita ni Tita Wilma Inday Zani sa sitwasyon ninyo, ang batasan sang bana mo do kabudlay gid inalubagon. Do kabudlay gid bag-uhon. Panahor, pagpangin babayi, Hinuo ko. Inom, ano pagid nga klase, nga bisyo, ina nga klase sang batasan, ina nga klase sang bisyo, hindi mo mapabago ang natungdan, kundi siya mismo sa iya kaugalingon ang maghimo sina. Di ba la? Kung gusto mo gid, istoryahon mo siya sang maayo. Sa matawhay, madiplomasiya nga klase sang pagsugilanunay, puno sang paghangop kag pagpaubos, nga ang tanan na halos palang himuon naton, di ba la? Para mangin maayo lang ang tanan. Pero abi mo, bisan ano kadugay sang imo nga pag-antos kag pagsakripisyo sa luyo sang bana mo, kung every moment sang imo kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan, i-open up mo sa iya sa kahitaasan. Tagaan gid niya inasang kalubaran. Hindi man subong, hindi man buwas, hindi man sa masunod na adlaw, kundi sa mga palaabuton nga mga inadlaw. Kay tandaan mo Inday Zeni, ang tanan nga nagakatabo sa aton kabuhi, may katapusan. May katapusan gid ang tanan. Hindi nga sila nga never ending, no. Ang tanan may katapusan. Kung sila malipay yung subong, may tiun gid nga magalabot. May tiun gid nga magalabot sa punto nga makaangkon sila problema kag sila magabakho man. Amo na bala ka inti ang kabuhi naton sa kalibutan ginabulubalansi mo. Muna tawag bala nga ang tanan may ups and downs, di bala? Kalipay kasakit. Diba, mga amo na siya. Positive, negative, dira na lang kita magkuhanan. Istoryahon mo siya. Sino to ngalan niya? Si Julio, no? Julio, bulan pa naman sang tuig ang ngalan niya, na? Ikaw ang ginpagkaslan niya, ikaw ang legal nga asawa, hindi ka magproblema. Kung problema para sa imo ang kwarta, para sa importante, suportado ka mo. Since nga may obligasyon sa pagsuporta sa duha pa niya ka pamilya, kahit siling mo hindi lang niya isa, duha, ka pamilyang iya ginaangkon, iya ginasustentuhan, at tatlo, na hindi lang duha kundi tatlo pa ang iya nangin pamilya nga ginasustentuhan. Okay, na bisan sustentuhan niya ina, kag bisan nga naputong iya negosyo pero mabakas siya gihapon kag nagapaninguha nga mahatag niya sa gihapon ang tanan nga iya obligasyon sa tagsa-tagsa ka pamilya niya, wala problema. Importante sa imo, wala siya nagakulang sa inyo. Pero ti mabatsyagan mo, apektadong pag-eskwela sang imo mga kabataan. Abi heart to heart talk na. Kabalo ko pwede pa na yung face to face sa inyo kay ti mag-asawa ka mo. Na face to face, heart to heart talk gid ka mo nga duha ni Julio. Kinahanglan gid ina iya Inday Zeni, no? Ipaatag mo sa iya, ipabatsyag mo sa iya ang matudtuod nga nagakatabo sa inyo pagpangabuhi. Pero kung daw feeling mo bala Inday Zen, nahimo mo na ang tanan. Nahimo mo na ang tanan nga paagi nga sa diin, sa mahinay nga pagsugilanunay, sa maayo nga paagi. But nga pakita nga amo man siya gihapon, di magasiling ka guro nga tao lamang ako, Tita Wilma, na
kung hindi siya magbago, kag kung hindi siya magpromesa sa imo, isa lang gid ang dapat nga pwede mo himuon ni Daizeni. May ano ka, may tinapusan ka. Di ba la? May tinapusan ka, kabalo ka mangita other sources. Tio na ina sa paghulag. Hindi ka magpabilin nga plain housewife ka lang. Magsiling siya nga aging himo mo ina. Why na ko choice? Why ka nagapamati sa akon? Wala ka nagabago, ginakulang na kita. Ginakulang ng kabataan, apektado ang kabataan, ilabi na sa ila pag-eskwela. Pangita ka trabaho ya girl, na? Kung hindi naging man siya. Total, graduate ka sa commerce. Asset mo ina, nga mabaton ka sa trabaho, di ba? Pwede gid na iya. Total, subong uso naman nga mag-asawa iya ang nagapangita para sa kinanglanon sang pamilya. Maghagay kaya og tasman, paamo kina, ma-stress ka lang, halahagay ka lang da inugta sa uli magbalatianon ka, ay, man na ni Julio man. Julio no, napaamo kina bala. Pero day, ara lang, ang maayo himuan lang. Kung do hindi siya mamati sa imo, ngita ka other sources. Kinanglan, makatrabaho ako para sa akon kabataan. Hindi para sa iya. Na kung hindi tungod sa batasan sang bayna mo, hindi mo man na dapat himuon nga mangita trabaho mo, hindi bala? Kung mamangkot sa ikaw man ang nag-push o ikaw man ang nagtulod sa akon nga mangita ko trabaho, kay do wala man ka nagagiho nga magbago, wala ka man nagapakita nga seryoso ka sa imo mga ginapang promesa sa akon, di balay mo, ana. Pinsaron mo, pila kabilog kabataan nyo gani, as mention mo, 5 kabilog kabataan nyo, anuhon mo lang naman, anuhon mo lang naman, kinanglan masuportahan mo yung kinahanglanon sang kabataan mo. So, ihatag kay Julio kung anong gusto niya, kung magbago siya o hindi, iya na ina. Kag kung mahatag niyang inyo kinanglanon, salamat. Kung hindi, ay, makasarang na kuya kay nangita na ko obra. Ipakita sa iya nga kung hindi siya maghulag, kag hindi siya magpaninguha nga mabago ang tanan, masarangan mo ang tanan. Hindi kaya inutil, amo na tandaan mo. Kung masarangan sang iban, nga mabuhi ang iya mga kabataan, nga wala bulig halin sa ilabana, ako paayhan na. Kinanglan ari ka diya, hindi kayo magpakahuyang, nga once magpakahuyang ka, ay kalisod giday ang maabtan mo, na? So, hindi pagpasugti nga maghahari na sa balatyagon kag pensar mo. Ari kaya sa brighter side sang imong kabuhi, nga ang kabataan mo, magiyahan mo, kag mapakaon mo, matuytuyan mo, hasta nga magatapos sa ilaman pag-eskwela. Kung nara siya, thank you. If not, okay. Ginimo mo naman ang tanan. Depende sa iya kung maginulsolda sa magbalik, depende man sa imo ang depende man sa imo ang pagbaton sa iya, di ba la? Oh, ina lang ang matugda ni Tita Wilma sa imo dari sulat in Daizeni, no? Salamat lang gid. Salamat sa imong pag-share sang sitwasyon mo sa kabuhi. Kag sang problema nga ginaangkon mo sa karon kamo man, mga palangga naton nga mga tagpalamati. Kung may ara man kamo gusto i-share diri sa aton programa, problema man, hitabo man sa inyo kabuhi, hindi ninyo malipatan, makatag man leksyon sa mga palangga naton nga mga tagpalamati, pwede kid, isulat lang ninyo ina. Kay ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Kung hindi gani, pwede man sa social media via Facebook. Pangitaan nyo lang ng Facebook page ang This Is My Life. Ara, ang account name dira sa This Is My Life nga page, Action Wilma Sugaton. Hindi kini sa aton man personal account. Pwede nyo dira mapadala sa kay Wilma ang Tupina Sugaton. Kaya ako lang na makabasa, kaya hindi man na maggagawa sa inyo timeline, kundi mabaton ko ina via messenger. Okay? Yes, salamat gid. Dali lang gid. Pasiplatan ko ni Anay, tama yung hapon ta. Gusto ko man tani, maobra dira sa Bacolod basti. May kilala kada vaksinado mo tayo, mabuligan mo man ako.
45 ng edad ko, taga Pontevedra. Salamat, gid. Abi mo, anak, gusto ko gid na bala inaya personal ko gid nga opinion, kag personal ko man nga experience, ha? Gusto ko gid inabuligan nga mga amo sina nga mga klase, pero hindi man si Tita Wilma gusto nga basulon man ako na kay nga may-ari na diri anay one time, kaluoy man na biktima man to. May maging pakita man siya nga mga papeles na mga baw ay nako. Pero i-try naton. I-try naton. Relax lang dira. Okay? Kag good PM. Tita, ari lang kami diri nagapamati. Bisan wala kami di kuryente, tita, kag tubig. Baw, subo gid kami di subong tita sa La Castillana. Grabe gid ang agi ni Bagyo Odette di sa amon. Hasta subong wala kami kuryente, wala pa man ato pa amon balay, pero ginakumos maning atong dughan sa inyo man. 3877, thank you gid. Mag-abot gina ang bulig man dira sa inyo. Mayong hapon, Ma'am Wilma, tani may drop box man kamo diri sa Barangay Maaw. Sa iya sa MBC Millones Balahaw kay para makahulog man kami sa amon entry. Okay. 3743. Sige lang kay munuhon. Tana ko na ng mga mahimo netong sinadera, no? Kay Irma Garcia, mayong hapon, madamo gid nga salamat sa imo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon, kay Cecil Katapia, na dira sa Somil 2. Salamat. Kay Ruming kag kay Jerome Dinon. Relax lang, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Radio. Dira kay Bonsai ani. Nagsugod ako bilang news writer. Mayong hapon lang. Na? Kamusta? Happy New Year. Kamusta ang bugos nga pamilya? Yes, kay Inday Melanie, Mel Morales, dira sa USA. Kamusta ka mo dira? Halong-halong tungod man sining pandemic nga ini. Sir Antonio Beronio, nag-upod man sa iton online. Inday Ronery, the Trava, dili lang, kay basahon tani kwaon, tani apat ka mata, kay Inday Virtual Pinda, Tita We, good PM, always present kami diri gihapon sa may Celine Homes. Tamyaw man sa kumari ko si Sally Hinolan Peronilia sa may Bata, kag kumari Endring sa may East Homes 3. Barangay Estefania, stay safe and healthy always. Tita We, God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgil Pinda, salamat gid, no? Kag happy listening man dira kay Inday Connie Serban, dira man sa my Celine Homes. Thank you gid. Jerel Gadudo, yes, you're number 1 kuno sa Action Radio. Thank you gid. Hambal ni Ma'am Ana, kinahanglan gid sa mag-asawa, may dialogue gid kag pangamuyo gid. Agree ko da, Ma'am. Kurt Nathaniel de la Torre, hi Tita We, monitor lang sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat gid. Silinga ni Sir Lister Ray Benitez from Auckland. Siling niya correct, Tita We. Istoryahan kung anong problema. Tananta may problema man. Galabay lang na ang problema. And pray always. Sir, thank you gid. Tama gid, action Tita We, ang pangabuhi may pagpangamuyo gid. Of course, hindi lang sila mga buhi lang kita nga mga buhi, no? Kinanglan updon taman siya. Tita We, good afternoon. Pakigreet ta ang akon co-teacher Carmela Idhan Fortu. Yes, ma'am, na Carmela Idan Fortu, ginagwit ikaw, ginagwit man ikaw ni Tita Wilma, kag ni Mary Ann Archivago Mary. Ma'am Mary Ann, thank you gid sa star nga ginsend mo kay Tita We, no? Kay Stephen Ganza Zimbet, dira sa Mayla, Carlota City, ginatamyaw man ni Sir Lester Ray Benitez. Tuto Manjo, good PM, Tita We, monitor lang kami, ni Manjo Arnejo. Wow, salamat gid dira sa inyo. Watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga, Antonio Beronio, salamat gid.
Halong man kamuda. Good afternoon, Tita We. Happy New Year and happy 2022. God bless. Watching from Himamaylan City, Negros Occidental. Luna Artisano, kamusta ka mo dira iya sa Himamaylan? Kamusta ang halit ni Odette sa inyo? Inday Atiya Kim Eriman, my cute baby girl. Good afternoon ko no, Tita. Salamat gid sa imo. Okay? Ari naman si Khadija Abdullahi, kabalo ko ang may trading, binary trading na naman, nagsulod ka naman. Hindi ka mo da magpamati sa chat room ta ha, kay basi kung mabiktima ka mo. Julie Militado Patrimonio, good afternoon Tito We. Salamat gid. Okay, enough lang na anay, like nyo lang da kag i-share nga aton sa ni program. Salamat. Ara pagali si si Glenda Pineda Celes. Good afternoon. Monitor from Kuwait. Happy New Year sa tanan. Shout out sa mga taga DSB sa Celis family. Yes. Thank you, Gid. Enough lang na anay. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o Galianay, Tita We. Happy birthday, Makmak Lidesma.
Happy birthday kay Mac Ledesma. Uy, halin, no. Si Mac Ledesma among nagapanamyaw. Happy birthday kay Tita Alicia Alegre. Sang Puro Calachoche, Barangay 9. Ara lang na sila nga daano. Siyaan kay karon tawa. Tita Alicia Alegre, happy birthday. Dire sa Puro Calachoche, Barangay 9. Halin sa imo, beloved gidya nga apo. Mac Ledesma. Mac, sorry. But anyway, thank you again. Na? Ariho, may pa-action kita diri. Na? Si Valeriano Bersales Jr. ginapa-aksyonan. Si Valeriano Bersales Jr. sa sitio Marungis, Tampalon, siyudad sang Kabangkalan. Ang imo na wigit nga wallet nakitaan sa Barangay Bukana, Ilog. Bao, palihog lang claim sa atubang sang Jonas Talabahan. Dira sa may Ilog na kung sino man ang nakabati kang nakakilala kay Valeriano Bersales, palihog lang pahibalo sa iya. Ang nagapa-action sini isa ka concerned citizen ang nakakita. Importanteng mga IDs dira mo, di ba la? Yes, alas 2:39 na. Indaylan ni Harumiano, mayong hapon. O mayong hapon ko natawi, monitor lang ko, buena, subong, adlaw kay may cellphone ko. Kahapon ay gid sa radyo lang ko gapamati. About ara nakahingabot ka. Salamat gid kag maayong hapon. Ay nga mga anak mo. Okay? Ma-horoscope na si Tita Wilma. Aton horoscope para karon iya nga adlaw. Miyerkules, Enero 5, tuig 2022, unahong neto ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, amoy ini mga natao Disyembre 22, tubtub Enero 19. Subong nga adlaw mahibaluan mo ang kamaturan, amo ni kunong moment of truth para sa imo, natungod ina sa isa ka proposal. I don't know, ano nga klase sang proposal ha? Na magpakabakod ka lang, kay kinahanglan mo Capricorn, magapabilin ikaw nga honest, tampad ikaw. Kay nga, kon himuon mo ina, malampuasan mo, o kon yes, malampuasan mo ang tagsa kahangkats nga nagaabot sa imo kabuhi. May es gito tawi hangkat sa. Ang tanan nga hangkat nga nagaabot sa imo kabuhi. Magpakapag-un ka lang. Maswati mo naman nga mga numero 26, 45, 16 kag 39. Chocolate brown is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20 tubto Pebrero 18. Ang imo ikasarang mahayag na gid iya sa tanan. But sing ganun makita na sang tanan nga tao sa palibot mo, ay, amo na siya gali, amo na. Kag-abi mo dayawo nila ikaw. Madamo gid ang magadayaw sa imo iya nga abilidad nga ina. Pero may ara gid nga tuhaw, nga may ara gid nga kahisa sa imo. Mga maswerte mo nga mga numero 47, 35, 28 kay 16. Mustard yellow is your lucky color, Aquarius. Ang mga Pisces. Yes, Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20. Mo nang nami, baton mo na sa karon ang kamaturan. Gani, madali ka nga maka-move on. Amo ginaiya, importante, kay once nga hindi mo mabaton ang realidad, kag ang kamaturan, ay, wala sa matabos kabuhi mo, kay nga magapabilin ka sa among sinang sitwasyon. Pero ang mga Pisces, baton na nila ina. Amo na nga dasig, ikaw nga maka-move on. Pero abi mo bala Pisces, may oportunidad, ikaw, abroad. Maswati mo naman nga mga numero ninyo, nga mga numero 26, 16, 56, kag 35. Ruby red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman Marso 21 tubtub Abril 19. Duna na sa imo balatyagon ang pagkamabinuligon na Arian or Aries, no? Ang mga Aries duna na sa ilay balatyagon ang ila pagkamabinuligon, ilabi na sa mga nahalitan sang kalamidad. Himua ang nagakadapat Aries kung masarangan mo. Maswati mo naman nga mga numero 21, 11, 37, kag 45. Cinnamon brown is your lucky color.
Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Ay, Taurus, suno sa imong horoscope. Kauna, ang mga healthy foods. Parang maluwas ikaw o malampuwasan mo or mag-aayo ikaw sa imo anto sa karon nga balatian o ginadala nga balatian ng hypertension ngayon na kag suno sa imo horoscope kinahanglan mo nga mag-exercise daily or mag-ehersisyo ikaw adlaw-adlaw. Masuwati mo naman nga mga numero 16, 37, 45 kag 21 sa tin white is your lucky color. Bisan walking lang da pabalahas ka. Gemini, Mayo 21 to Junyo 21. Gemini, likawan mo suno sa imong horoscope ang magreklamo kay nga ang tanan may rason, di ba? Tinguhaon mo man kung ikaw may bisyo, utdon mo na ina, tapusan na ina, or untaton mo ina kung may ara, pero kung wala, nothing to worry. Maswati mo nga mga numero 47, 16, 15, kag 55. Hot pink is your lucky color. Una pa lang ang mga zodiac sign para man sa iton na horoscope karon nga adlaw. O salamat ara nagaupod man sa iton siningapon si Homa Lumina. Hi and hello lang dira sa imo sa bugos mo nga pamilya. Salamat gid kag ara man si Inday Ayla mong Qatar. Inday Ayla mayong hapon kay papa mo kag kay mama mo kay Tuto Alryan. Kag sa mong Qatar family dira sa may Purok Cruzal sa Barangay Taguli. Alas 2:44, Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Action Radio! Action Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa rin matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. Or negosyo, pwede kid, no? Hindi basta lang, no? So, na sa inyo, so, basta hindi ninyo pag-updan sang pagpanahor. Para nga, kamo ang maga-uswag. Maswerte nga mga numero sa mga cancer, 3243, Justice Shati kag 23, Sky Blue is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman, netaw Hulyo 23, tubto Agosto 22. Leo, maabot ang imo ka-chat. Maano ka mo ma-meet and greet o kung ma-meet ka mo face-to-face. Posible ang kasal sa labing madali nga panahon. Kung foreigner man o kung local man, pero kinahanglan kilalahon mo gidanay, siguraduhon mo gidanay, Leo. Maswati mo nga mga numero 39, Justice Shati 55 kag 28, Lilac Violet is your lucky color. Virgo, ay mga Virgo naman na gusto 23 tubtob Setyembre 23. May ma-experiensyahan ka Virgo karon nga adlaw nga hitabo, no? Nga masurpresa gid ikaw.
Kag kung may experiensya man ikaw subong, kung nagapakasakit ka na o kung nagpanglipay, ay kung may problema, masolusyonan in a Virgo. Mga masuwati mo naman ng mga numero dyan, si 8, 32, 26, kag 47, cyan blue is your lucky color. Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Libra, ma-attract mo ang grupo nga maghatag sa imo suporta, nga mo makabulig sa imo para makaangkon sang break ang imo career o kon ang imo man negosyo. Maswerte mo nga mga numero 26, 55, 32 kag 10. Crimson red is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktubre 22 tubtob, Nobyembre 22. Okay, Scorpio. Himuon mo ang mga trabaho nga dapat mo himuon kag matapos. Pero kung makabatsyag ikaw sang kakapoy, ay Scorpio, taga-i-break ang kaugalingon mo, magpahuway ka. Kung hindi nami ang imo pamatsyag subong adlaw, kinanglan magpahuway man ikaw, ha? Okay? Yes. Scorpio, mga maswati mo nga mga numero 32, 15, 51, kag 25. Pearl white is your lucky color. Katapusan natin ng zodiac sign Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman na taon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Kung may plano ka sa nga fitness program para sa kaugalingon, maay umpisahin na ina. Kinanglan gen. Now na, suno sa imo horoscope. Likawan mo man ang imo pagka-irritable sang masami. Kinanglan, i-enjoy mo lang ang good life. Sagittarius. Maswerte mo nga mga numero 26, 17, 46, kag 33. Jade green is your lucky color. Okay. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope iya. Ay pare karon nga adlaw Miyerkules, Enero 5, tuig 2022. Puerte kid. Kag sa siniman nga bahin, daligid lang, no? Ara si Elmer Itones Regalado, mayong hapon Inday Wilma from Letix Market, Fairview, Quezon City. Yes, hi sir, good afternoon, thank you kid. Letix Market, Fairview, magandang hapon po sa inyong lahat. May Happy New Year. Kainday naman siya. John Serna, salamat man. Salamat gid. Take care of yourself always, Tito We, and enjoy. Thank you, sir, sa damo-damo nga stars nga ginsend mo kay Tito We. Salamat, gid. Alas 2:56, Action Radio, Philippine Standard Time. Oy, ari gali anay ay. Ang ginmuno ni Tita Wilma, bala kaina, na? Ang ginmuno neto nga mga prutas. May prutas pa kamuda nga nabilin. May mansanas pa kamuda, na? Kabalugin kita kung ano ang mansanas para sa itong lawas. May saging pa kamuda. Kaya ang saging, nami ni siya sa mga nag-exercise, nami ni siya sa may ginabatsyag sa heart. Kay tungod sa ginaangkon man nga potassium na sa hindi makatulog kag stress sa imo life ay makaparelax sa imo ang pagkaon sang saging tungod man sang tryptophan nga ginaangkon niya. Pero tandaan ginaton, para makalikaw kita sa kung ano man nga masakit, kaon kita duha ka bilog nga saging kada adlaw para makalikaw kita sina. In the runner we the travel, yes, nag-greet ko ikaw kaina. Kamu ni Tatay Ted kag ni Tutoy Janice kag ni Tutoy Ian J. Ang apple naman, Tita We, nga gin-mention mo, may vitamin C na siya kag antioxidants na importante kaunon man ina. Abi ninyo kaunon magkaon man sanas ginapanitan nyo, hindi. Ugasan lang sang maayo. Kay nga ang panit sang mansanas nagaangkon ina sang pectin. Ang pectin amo na siya ang nagakakasang higo sa itong lawas. Kag ang mansanas pangontra naton ina sa mataas nga cholesterol, sa arthritis,
kag sakit sa tiyan. Pila lang na ka mga informasyon pero amo na gali kalabanan sa iton magkaon man sanas, di ba? Ginapanitan, amo na hindi naton papanitan, hugas na lang sa maayo. Ari pagido ang mga maaslom nga prutas, parehas ang kalamansi, ano pagin nga prutas tawe? Ang orange, ang suha, di ba? Kag inang green dito pala sa ato naranghita nan rich in vitamin C na pangunta na naman sa sipon nga ususubong ubo sa hapo yes nami man ina kag sa arthritis kung nagakaon ka sa aranghita kaunon mo ang manipis nga fibers sina ang nipis na balang puti ang iya nga ano kaunon mo na ang pop bits pagid kag iya sini nga inang puti magpanit kung di mera kauna ina kay maayo ina para sa sulok-sulok nan. Ang kapaya, syempre, kabalo kita. Rich in vitamin A, vitamin C. Makabulig ina sa aton skin. Kag may ara na siya chemical nga nagabuligid sa pagtunaw sa aton pagkaon. Diba? Fibers and kag pag-regular, pagpa-regular sang aton pagpupo para makagwa. Taas na iya fiber content mo, di bala? Ang grapes, pagin mabilin pa ka mo nga grapes, ang grapes may tannins kag flavonoids, pwede ina nga makakontrol sa cancer. Kaon ikaw sang grapes kung ikaw ang nagapaayo sa masakit. Kag kung kulang man ikaw sa dugo kag mahina maluyang imo lawas kaon kag grapes para manumbalik ang imo kapagsik amo na nga paborito ina iya nga i-gift sang mga tawo nga nagabisita sa ospital o kung sa imo man nga nagamasakit pero kinanglan mo lang hugasan sang maayo antes kaunon may arak pagid ka mo da sandiya or milon ina naman pangontra sa sakit sa bato kidney, bladder infection, kay ang sandiya kag milon, puno-puno man na siya vitamin C kag potassium, kontig ilinit, amo man ang kinanglan sang aton lawas, di bala? Yes, ina pila lang gid sang aton mahatag sa inyo man, nga mga mapuslanon, nga mga prutas para sa aton ikaayong lawas, imponto stress Action Radio Philippine Standard Time, aton 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. This is my life. Saliwat salamat kid. Ang ato na mabilin nga Bible verse of the day. Halin sa Colossians chapter 3 verse 15. Let the peace of Christ rule in your hearts. Since as members of one body, you were called to peace. And be thankful. Salamat, kids. I can't say goodbye. Buwas na naman kita mag-updenay. So, standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action